disagreement ginpasaka na sa Korte Suprema. Sa Balita International, bugos nga pungsod sa Italy ginpaidalom na sa lockdown bangod sa COVID-19. Sa sports, mga NBA players ginapalikaw anay sa pangamusta gamit ang kamot sa mga fans bangod sang paandam sang COVID-19. Balita Entertainment, mga aktibidad sa Miss Universe Philippines 2020 ginkanselar bangod sa COVID-19. Samtang sa Balita Special, ato naman pag-istoryahan ang mga signs nga dapat anay magpahuway sa social media. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog-Gamahin sang Western Visayas. Karon nga daw Martes, Marso 10, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Duran, Kabal. Aksyon Boy Duran, sa ato na balita sa lakat sang panahon. Padayon sa gihapon ni nag-apekto ang easterlies o kung mainit nga hangin sa bilog nga pungsod. Sa weather forecast, ginpahayag ni Pag-asa Weather Specialist Ariel Rojas nga nagaresulta ang hangin o kung nagahalin ang hangin halin sa Pacific Ocean sang mainit kag maginot nga panahon sa pungsod. Wala naman sang madamol nga galom nga magadala sang pag-ulan sa pungsod sa mga masunod nga mga oras. Ginpahayag pa ni Rojas nga wala sang ginapaabot nga magasulod nga naman nga malain nga panahon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 7 ka adlaw. Samtang sa Miyerkules, Marso 11 kun buwas nga adlaw, paabuto na ang batyaga ng epekto sang northeast monsoon o kun hangin nga amihan sa norte nga bahin sang Luzon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon, Balita, Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginamonitor sa karon ang dugang at 3 ka mga persons under monitoring ukon PUMs bangod sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Sa press conference, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang 3 nga bago nga PUMs may travel history sa China kag Hong Kong kag nag-transit sa Macau. Bangod sini nagdangat na sa 23 ang PUM sa Bacolod nga adlaw-adlaw gina-monitor sang otoridad. Suno kay Tan, ginakabig nga PUM kag Patients Under Investigation o kon PUI ang bago nga mga PUM sa bangod wala man sang nakitan sa ilang nga sintomas sang COVID-19. Ginpahatag ni Tan, pagatagan sang Bacolod City Health Office ang certification ang mga PUM sa tion nga matapos na ang 14-day home quarantine. They came from, China and Hong Kong with transit sa Macau. So, nag-start ni sila sa Feb 26 man. Okay, we have 23 POMs. Ginpahayag ni Dr. Jane Guanico sa Department of Health Region 6 nga isa na lamang sa Western Visayas ang nagapabili nga patient under investigation kasunod nga nakitaan sa sintomas sa coronavirus disease 2019. Sunod kay Guanico, ang pasyente nagapabilin sa hospital sa probinsya sang Iloilo apang yara na sa stable nga kondisyon. Dugang pa ni Guanico nga sa karon ginahulat na lamang resulta sa laboratory test sang pasyente antes pa man nga ma-discharge sa records ng DOH Western Visayas. Mayara sang 42 ka PUI sa Region 6 halin sa Enero 1 subong nga tuig. Sa 42 naton kabilog, 41 ang na-discharge naton and we have 1 remaining sa province of Iloilo. And tanani sila negative man ni ang result nila and we have just 1 pending nga result amo ni siya ang still admitted. Kabahin sa payag ni Dr. Jane Guanico sa Department of Health Region 6. Nagrekomendar ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa kay Mayor Revillo Lunardia nga i-postpone sa mga Japanese employers ang pag-hire ng skilled workers sa Negros Occidental sa maabot ng Marso 12. Ini bilang paghalong sa syudad sa COVID-19, kasunod nga ang Japan ang may kumpirmado man nga kaso sang masakit. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Task Force, 6 ka resolusyon ang inaprobahan sa Task Force sa meeting sang Marso 9 kag isa diri amo ang pangabay nga i-postpone ang recruitment. Sunod kay Familiaran, 87 ka mga employers gikan sa Japan ang mag-abot sa Bacolod sa Marso 12 para magkuha sang 500 ka mga skilled workers sa probinsya. Lakip sa padulungan sa mga Japanese ang banwa sang Murcia kag syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Mayor Revillo Lunardia nga iya ginapaboran ang resolusyon sa task force bangod prioridad sa syudad ay ikayong lawas sang publiko. Ginpatag ni Lunardia, wala sang control ang Bacolod sa mga Japanese nga mag-aabot sa Bacolod Sila International Airport kag wala man sang control sa pagkadto nila sa banwa sang Murcia. Sunod sa alkalde ang mahimo lamang sa syudad, amo ang pagpangabay sa mga hotel sa Bacolod nga hindi pa akomodahon ang mag-abot ng mga Japanese nationals. Ang resolusyon ang natala ng isomotor kay Governor Eugenio Salacson kag Murcia Mayor Jerry Rojas. May Japanese study nga maabot this coming March 12. 87 Japanese consular employers. Ginpas ni naman that we are suggesting that they are going to postpone their visit here. Amo ng recommendation naman sa kay Mayor. Si Vice Mayor Elcid Familiaran.
Gintugutan sang syudad sang Bacolod nga mag-unload sang fertilizer sa Bradco Port ang Unicorn Bravo nga cargo vessel nga may travel history sa Xiamen, China. Ini matapos nga nag-issue si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sa Executive Order No. 12 nga nagatugot sa anuman nga barko gikan sa China, Hong Kong kag Macau nga magdungka sa mga perto sa Bacolod, pero dapat istriktong ipatuman ang mga protocol nga gin-issue sa DOH. Ang Executive Order No. 12 ang naka-modify o kung naga-modify sang EO11 nga una ginpapanaog sa alkalde angot sa pagban sa mga barko gikan sa China, Macau kag Hong Kong. Ginpathag sa alkalde nag-issue ini sang EO No. 12 matapos nga formal nga nagpadala sang sulat si DILG Secretary Eduardo Anyo nga nagadayaw sa tika nga ginubra sang syudad kontra COVID-19 pero dapat sundo ng mga protocol kag guidelines na ginpapanaog sang DOH. Nasaad sa EO nga hindi pwede makapanaog ang mga crew sa mga barko. Magluwas na lamang sa motorisado nga personnel pareho sang harbor pilot, cargo handlers, crane operators kag stevedores, pero dapat mayara sang quarantine clearance. Suno kay PCG Negros Head Johnson Benjamin, kahapon nga adlaw Marso 9 nagumpisa na sa pag-unload ang cargo vessel sa Abono nga ginapaabot nga matapos sa sulod sang 3 adlaw. Suno kay Benjamin, nag-deploy sila sa area sang personnel sang PCG kag Bacolod PNP agud masiguro nga masunod ang mga protocol sang DOH. We are left with no choice but to follow orders. So we just want to reiterate that when we did Executive Order number 11, it was motivated by the sincere desire and concern to entertain any slightest possibility. Si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Sa dunga pa natin nga mga balita lokal, pangabayo naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, si Governor Eugenio Jose Lacson nga ipaiway ang panahon sa Negros Festival 2020 bangod sa coronavirus disease kon COVID-19. Apang suno kay Ferrer, nakadepende ini kay Lacson, ang importante suno sa iya nakahatag siya sang solusyon. Mismo ang Vice Gobernador na alarma sa pagsaka sang numero sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Luzon sinigid lamang. Duwa man ni Ferrer, hindi masiguro ang estado sa ikang lawas sa mga magapadulong sa Panahad Festival side kag kundi ini sila halin. Nagahinyo man si Ferrer sa mga alkalde sa mga local government units sa probinsya nga ipaiway ang makiwatan sa ila kung kinahanglan. Sa Lemonuan, naglambot na sa 24 ang nagpositibo sa COVID-19 sa bilog nga pungsod. Ginpahayag ni Panaad sa Negros 2020 Festival Director Jenny Lynn Cordero nga padayon ang ilapag panghanda sa palabutan nga Panaad sa Negros sa piyak sang pamahog sa coronavirus disease kon COVID-19. Suno kay Cordero, wala pa sang direktiba gikan kay Governor Eugenio Jose Lacson nga kanselahon ang kahiwatan. Dugang man ni Cordero, 80% nga preparado na ang Panaad sa Negros. Ilabi na gid ang mga local government units nga may partisipasyon. Ginako man ni Cordero nga naapektuhan gid man ang tourist arrival bungod sa pamahog sa mga balatian. Ang 27th Panaad Festival ang natala na hiwaton sa Abril 20 tubto 26. Sa kalapusan ng mga sa ating balita lokal, ginlansar sang gobyerno sa siyudad sa Bacolod ang pagsaulog sang Women's Month sa Bacolod Government Center kahapon nga adlaw Marso 9. Si Negrense Comelec Commissioner Juana Guanzon ang dinapit nga bisita sa kahiwatan. Sa mensahe ni Guanzon, iya ginpahayag nga kalabanan sa karon nga mga babae ang nagatrabaho na sang sadto iya sa mga panglalaki nga trabaho kaangay sang welder, engineer kag iban pa. Suno kay Guanzon, ang inequality ang nag-umpisa sa sulod sang balay, rason nga nanawagan ini sa mga ginikanan nga hindi ini pag-itolerar. Suno pa kay Guanzon, dapat maedukar ang mga babae sa ilang mga diretso kag kinamatarong kag hindi dapat mahadlok nga mag-report kung biktima sang pagpang-abuso. Nagpangabay man si Guanzon kay Mayor Bing Leonardia nga magpainsang pondo para sa kampanya sa Gender and Development. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:20 sa mga bukol-bukol blang nga nagatubo sa imong lawas, sis man kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang.
Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Centers may dalan nernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500, ang detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini maramayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Lockdown sa Manila, premature pa sunod sa DOH. Samtang isyo sa pagkanselar sang Visiting Forces Agreement, ginpasaka na sa mga senador sa Korte Suprema. Ang mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, Ato nga paglikaw sa balatian, importante na nga ma-prevent naton, mapunggan naton ang balatian nga magtapik sa aton nga lawas because prevention is always better than intervention. Amo na nga ginarekomendar naton sa inyo ining Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone, gin-classify ni siya nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya, amo na nga bisan ang aton mga medical doctors, rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal na tuntag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up ubod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA7 Building sa may Dalan Lacson, kilid sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:27. Detalye na sang mga balita nasyonal. Premature pa para sa Department of Health nga magpatuman sang lockdown sa Manila tungod sa coronavirus disease 2019. Ini ang reaksyon ni Health Secretary Francisco Duque III sa ginaduso ni Albay Congressman Joey Salceda nga i-lockdown na ang Manila matapos naka-record sang local transmission sang COVID-19. Sa press briefing sa Malacanang, ginpahayag ni Duque nga ginakinahanglan sang dugang nga ebidensya nga padayon nga mayara sang community transmission antes magpatuman sang lockdown kon community quarantine. Duha pa ni Duque nga nakigangot na ang DOH sa Department of Labor and Employment kag sa Civil Service Commission para tun-an ang rekomendasyon nga mag-suspend sang trabaho o kung ipatuman ang work from home. Sa pinakauli nga datos ng DOH, 24 ka kaso na sang COVID-19 ang narecord sa pungsod, sa diin isa diri ang local transmission. Ginmanduan ni Department of Education Secretary Leonor Briones ang mga manunudlo kag pamunuan sa eskwelahan sa mga lugar nga nagadeklara sang suspensyon sa klase nga siguruhon nga magapadayon ang learning process sa mga estudyante. Suno kay Briones, dapat tatagan sa gihapon sang assignment sa mga manunudlo ang mga estudyante agud hindi masayang ang mga inadlaw nga suspendido na ang klase bangod sa COVID-19. Natalana nga magpagwa ang DepEd sang dugang nga guidelines kag direktiba angot diri. Ginkompirmar man ni Briones nga ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Interagency Task Force nga suspendihon ang klase sa Metro Manila tubtob Sabado, Marso 14. Suno ka Briones, may epektibo lamang ang pila ka adlaw nga suspension kun himuon sang lokal nga gobyerno kag sa mga ginikanan ang ila trabaho nga siguruhon nga magapabilin sa mga puloy-an ang mga bata kag initugutan nga magwa ka magpadulong sa mga matawo nga lugar. Umpisa kahapon nga adlaw, ipatuman na sang Presidential Security Group ang no-touch policy kay Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni PSG Commander Colonel Jesus Durante III nga nakasugdan sa Emergency Contingency Meeting sa naligan gabi sa Malacanang nga ining kabahin sang tikang batok sa coronavirus disease 2019. Suno kay Durante, sinuman nga personalidad, dignitaries man o kun mga politiko pati na ang PSG personnel ang magapaydalom sa istrikto nga screening kag testing sa anuman nga sa isang balatian nga may kangtanan sa COVID-19. Padayon naman nga iga-assess ang PSG ang mga pagtililipon sa din magaserbi nga guest of honor kag speaker ang presidente agud masiguro ang kaluwasan sang chief executive pati na ang mga magatambong. Suno kay Durante, istrikto sa gihapon nga bantayan sang PSG ang first family. Padayon man nga ipatuman ang health protocols kag preventive measures sa bugos nga Malacanang complex sa din nagapaydalom sa thermal scanner ang sinuman nga magsulod sa palasyo sang Malacanang. Iga-review sa Department of Health ang pagpagawa sa impormasyon angot sa mga na-record nga kaso sang coronavirus disease 2019 sa Pilipinas. Sunod kay DOH Secretary Francisco Duque III, ini sa tuyo nga ma-harmonize ang mga impormasyon matapos nga nagaka-confuse ang mga tao bangod lain ang palayag sa DOH, lain man ang local government official. Dugang pa ni Duque, dapat ang DOH lamang maghahalin ng impormasyon bangod sila ang may uyat sang detalye. Igapalayag naman sa DOH ang mga ngalan sa hospital nga ginapadalaan sang pasyente sa COVID-19. Nagpasiguro si Duque nga wala dapat sang kulbaan ang tao nga magkadto sa hospital nga mayara sang pasyente sa COVID-19 bangod mayara man sang quarantine area kag maayo ang pag-uyat sa mga health worker sa mga pasyente nga mayara sang balatian.
Sa ibang tanaton nga balita nasyonal, ginpasaka na sa mga senador sa Korte Suprema ang isyu sang kanselasyon sa Visiting Forces Agreement o VFA. Madumduman nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte ang termination sang VFA matapos ginbawi sang Amerika ang US visa ni Senator Ronald De La Rosa. Nag-abot ang mga abogado sa opisina ni Senate President Vicente Soto III para i-file ang petition for declaratory relief and mandamus. Si Soto ang isa sa mga petitioners, samtang si Senate Minority Leader Franklin Drilon ang magatindog nga abogado. Respondent sa petisyon sa Executive Secretary Salvador Mijaldea kag Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr. Tuyo sa petisyon sa mga senador, amo nga pangayo sang paatagalin sa Korte Suprema kung dapat bala nga may concurrence sang Senado sa treaties o kung kasugdanan sa Pilipinas sa iban nga mapungsod pareho sa Estados Unidos. Kalakip sini ang Senate Resolution number 337 nga una na ginaprubahan sa Senado nga nagaparawagan sa Korte Suprema nga athagon ang otoridad sang mataas nga patalgan sang Kongreso sa pagbasura sa mga international agreements. Karon nga adlaw Martes, may unbank session ang Korte Suprema apang wala pa sang kasiguraduhan kung malakip ang petisyon sa mga senador sa ilang agenda. Sa katapusan niya, Balita National, pabor si House Committee on Games and Amusement Vice Chairman kag ang Provinciano Representative Ronnie Ong sa tikang sang PAGCOR ngay paidalon sa sensitivity training para sa Good Manners and Right Conduct o GMRC ang mga Chinese POGO workers. Apang ginpahayag sang kongresista nga hindi lang dapat limitado sa mga POGO workers kundi para sa tanan nga nag-aabot sa Pilipinas nga taga mainland China. Pathang ni Ong hindi racism ang pag-obliga sa mga nag-aabot nga dumuluong nga irespeto ang kultura kag tradisyon sa Pilipinas. Dugang pa ni Ong may pattern na sa karon sa diin nagakaulamid sa kinagamo kag krimen ang mga Chinese mainlanders kangay sang drug trafficking, prostitution, kidnapping, gun for hire kag money laundering. Palayag pa ni Ong nga naging notorious na mga Chinese national sa pagkabastos kabangdanan nga nagakadapat lang ay dumdum sa mga ine nga sapyak nga hospitable ang mga Pinoy kinahanglan nila nga magsunod sa lahi sang Pilipinas kag maghatag respeto sa kultura kag tradisyon sang pungsod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa aton nag-aksyon, sa aton akad gina-rekomendar sa inyo bla sa habon pampaligo, ining Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap nagahatag ini sang alibyo sa mga itom-itom nga parte sa imong alawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga pikas-pikas sa imong guya kag punggod, mahatagan sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Himo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe gid kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap ang pwede naton mabakal online pagi sa kung sa mabakal naton pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani yari ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pagontra sa problema sa constipation o kulang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niyo colon pirag sa painom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Bugos nga Italy, o kung pungsod sang Italy, ginpaidalon na sa lockdown bangod sa COVID-19. Samtang mga NBA players, ginapalikawan ay sa pagpangumusta sa mga fans sa bangod man sang paandam sang COVID-19. Miss Universe Philippines 2020, mga aktibidad ginkanselar bangod sa COVID-19. Kaya karon sa atong balita espesyal, mga patimaan nga dapat anay magpahuway na sa social media. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende Ilocuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Intende Ilocuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment. Kag sa ato naman nga aksyon ning Mighty C lang alkaline nga vitamin C naga-edukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga mga balatian. Kag Mighty C ang alkaline nga vitamin C, marami maningan antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Silver Capsule nga pwede na ninyo order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:40. Kag sa ato naman nga balita international, ginpalawig pa ang ginapatuman nga lockdown sa Italy kag sakop na sa karon ang bugos nga pungsod. Ini kasunod sang madasing nga pagtaas ang kaso sang coronavirus disease 2019 sa Italy nga naglabot na sa masobra 9,000 sa diin 463 na ang nagkalamatay. Sino kay Italian Prime Minister Giuseppe Conte, ginadilian naman ang tanan nga sa isang public event sa Italy. Sa Lombardy nga pinaka-apektado nga lugar sa Italy, puno na ang mga ospital kag napilitan na nga magpatigayon sa intensive care services sa mga corridors. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, nagsarurot ang presyo sang langis sa 30% sang kahapon nga adlaw. Pagkatapos ang top exporter nga Saudi Arabia naglunsar sang price war bilang sabat sa kapaslawan sang leading producers nga makapatigan sa isa ka deal agud suportahan ang energy markets. Ang duha ka main contracts na pierde ni sa halos 30% sila value sa agas nga Asian trade. Sang temprano pa kahapon nga adlaw, ang Brent crude oil nagdangat na ini sa $32 kada barrel. Ang Saudi Arabian naglunsar sang all-out oil war sa Domingo, sa din may pinakadako kapag buhin sila presyo sa nakaligad nga 20 anyos. Pagkatapos ang kapaslawan sang kartel nga OPEC, kayas ni makalyado nga magpatigayon sang deal agud nga mabuhinan ang produksyon.
isa ka meeting sa mga main producers ang napaabot nga magilisugot sa mas manubo pagid nga presyo sang langis agud ma-counter ang impact sang bag-o nga coronavirus. Apang ang Moscow nagpamalibad sa paghugot sang ila sini nga supply sang langis. Bilang sabat, ang Gulf Powerhouse nagbuin sila presyo sa April nga delivery sang 4 to $6 kada barrel sa Asia kag $7 sa Estados Unidos. Sa din ang Aramco nagbaligya sila Arabian Light sa $10.25 ang kada barrel. Si Jeffrey Halley, ang senior market analyst sa Wanda, nagpahayag nga ang Saudi Arabia daw desidido gid nga silutan o kung pinahan ang Russia. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 67 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 59 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 52 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, apektado naman sa karon ang mga aktibidad sa Miss Universe Philippines bangod sini nga COVID-19. Kaya man sa karon action boy pila ka mga activity sa Miss Universe 2020 diri sa Pilipinas ang mga pre-pageant pala nila nga mga activity gin-cancel action boy. Ini ang ginpaya, gin-confirm ni MUP Creative Director Jonas Gafud. Pero ila sini nga National Director Action Boy, amo si Shamsay Sup Lee. Lee na subong yung apelido. Lee na? Yes. Shamsay Lee na lang tani, no? Pero ka nice. Pero nice magyapon, di ba? Oo. Sa nabaluan, Action Boy. Mas kilala na siya kay Shamsi Sup. Yes, of course. Ang mga sila nilingling? Basta pakisanay sila garo. Kadumamo man sila ganyan, no? Nido. Figure, chart. So, 51 ni ka mga kababain na action boy, magapa-indis-indis. Sa nagkalain-laing nga bakin sa nga Pilipinas. Kag, ini ang pinakauna nga Miss Universe Philippines 2020 action boy. Ito na, binibining Pilipinas na eh. Yes, draga kuha sang representative. Pero subong may ara, nagidya sang separate, nagidya nga pageant para sa Miss Universe. So, ginpayag naman ni Gafud Dugang nga baya wala sa gyapon sang pagbag-o ang Mayo 3 nga schedule sang Coronation Night. Okay, so bantayan lang sa mga fans. Wala pa din nakabutang. Masig Mall of Asia na, Araneta Coliseum. Mostly mga vlog ko, gini nga mga action. Hindi mo pwede sa gym sang paano ko, kado kalang-kalang, no? Kalang man. Oo, basta dito ginaguro sa... Nakalang na kayo damo activities danda. Yes, correct. Balita sa sports. Ginapalikawan na ang mga players ng NBA sa pangumusta sa mga fans. Pagpirma ng autographs, iban pa nga direct contacts para malikawan ang COVID-19. Ginasaad sa memorandum sang liga ang ining mga bagay ginhatag sa mga teams. Pahayag sang napulo ka rekomendasyon ng NBA para masiguro nga ang ilang mga players ang hindi malatnan sa COVID-19. Kag kalakip na diri ang paglikaw anay nga mag-uyat sa mga ballpen, markers, bola kag jerseys halin sa mga fans nga gusto magpa-autograph. Ginsiguro man sang pamunuan sang NBA nga may yara sila sang koneksyon o kung nagapag-igangot sila sa Centers for Disease Control kag sa Infectious Disease Researchers sa Columbia University sa New York. Ini para masiguro ang kaluwasan kay kayong lawas sa mga players kag sang mga staff. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ito ng mga ka-action, dapat may energy kita. Kag especially ang ato... Tiyo kahina, ito sa iyong mga energy. Correct, check. Yes! Kag sa ato nga mga immune system, action boy. No, hindi lang ta hindi lang ta salaset gito action boy. Ay importante nga bakod ang aton immune system. Yes, ay importante nga kasunod kita sa mga health protocols. Inabalang pangugas permis ang kamot, magamit sang alcohol, maglikaw anay sa mga lugar nga damo tawo. Proper hygiene. Proper hygiene, no? Amo ginang-need naton. So, kabay pa hindi lang bala mag-panic buying. Bagay lang hindi pag-iuyat ang imo, kung ang imo nga kamot, hindi pag sa guya mo bala. Hindi pag-ikapon. Hindi pag-ihikap sa imo nga guya, ang imo nga... Kaya tayong virus, usually aras kamot eh. Si ano gani, kaya di ba ginabawal sa mga pag-shake hands? Si Congressman Geraldine Roman, bala? Ang first transgender. Nga, yes, nga transgender. Nag-suggest siya kay kuno nga, kung hindi shake hands, ang amo na lang kuno ang
Doka muna na block ko nung. Ano Naka-shake. kitawag? Dali pa kasang term. Shake, kuha na. Hindi, Hip bump. Hip bump. Ano bump? Na hip bump. Doka muna na ko, no? Ito mo na. Di mo na masakit kilid mo. Ang namin nang iya sa mga Japanese. Nga, ano? Nga baw. Wala. Hindi pala wais nagkakumusta ang Japanese mo, gabaw na sila yan. Gabaw lang, mula na. Baw. Gaw yat sa, may amo to may isa congressman man nagduso sina. Gabaw yat sa heart. Nga daw ka, amo na magbaw. Ang Japanese ganun nga muna yan nila. Gabaw. Amo na ang form of greetings sa Japanese niya, baw. So kung magbaw ka na, mabaw naman na sila. Sun baw ka liwat, baw mo na sa liwat. Basta kada baw mo, mabaw na sila. Oo. Basta sige ka, baw, mabaw mo na sila. Kundi mabaw ka, tapos nagbaw man siya, tapos suliton mo bibaw, suliton yung lang baw niya. So dapat isyagi-jagali ka. Kung mas namin na sa practice, no? Kaya wala sang contact mo. Wala sang physical contact. Okay contact. naman to, action, bisa na nga mo, na lang nagani. Oo, diba? Pinabutang mo ang imo kamot sa imo heart. Meaning daw ka... A heart of Filipino. Karakan? Ang imo kamot, ibutang sa dughan. Adrio. Pero sa imo dughan. Alam nga dito sa iyo. Hindi na yan mo karon. So, dapat sa iyo. Di contact mo na dyan. Kung ibutang mo to sa iyo nga dughan. Mga pamansang awit, ilagay ang kanang kamay sa dibdib. Sa imo dibdib ibutang, di kasi dibdib sa iba. Correct. Kay kung dito na sa imo nga ginagreet, contact mo na gyapon. Gani, amo ginathag ta lang. So na siya. Correct? Sige na, Action Boy. So, sa ato niya, balita special. Subo nga adlaw, aring mga signs nga dapat yung magpahuway sa social media. Ang number one, ginadaya kung nagpalapta ka na fake news, pahuway ka na da. Pahuway, Kaya hindi kita mo. Kapin pa ning issues ang COVID-19? Yes, pinalagpat na lang hindi ka mo anay ang aton nga mga kwan, gina-advise naton, ang tanan nga information naton should come from authorities, Department of Health. Yes. So, sa aton, nari kita din nga task force on COVID-19. Di ba la? City Health. Dila kita kuha sa mga information. Di kita magpati-pati sa mga social media, ng mga post na kag sa mga kutso-kutso. Labi na kung may link, wala, Action Boy, nga need mo pa i-click ang link na kaya laban tayo mga negosyo. Fake news na, Action fake news, Boy. mabuti sila fake news. Di interesado. Kaya interesting pa nakadaan sa mga fake news. Headlines nila, Action Boy. Ano naman? Pagtanaw mo gali, gali, gabaligya, gali, una may negosyo, gali. Dahil mo, kaya sa nga nagagawa. Kita mo, parang itong bala nagpaas nga chopper bala, di ba? Nakita na sa improvement, subo ang duwato ka official man sang police. Ay, may nagwa yung balita. After mo nakita ko, legal social media, napatay ko nung isa. Kita mo lang. Kita mo, kasi sa social media, patay na nilang isa ya. Nga sa may... balita, improving ang condition. So, dapat, kung palapta ka sa fake news, pahuway-huway ka na. Pahuway ka na. Troll. So, una, Action Boy, ari mga signs magluwas sa pagpalapta mo sa fake news. Ari, Action Boy, kung gabatsyag ka na ba lang nga daw may kulang sa imo kung offline ka, kung offline ka ba lang nga, maka-offline ka lang like 30 minutes, doon hindi ka na komportable. Kinanglan mo na magpahuway, Action Boy. Yan daw, matyaga mo daw. Bisan kaya ka busy, yung hingagaw, gidya open. Matyaga mo daw, ginakuti yung buli mo kung hindi ka ka-online. Hindi ka mapamtang sa pulungkuan mo. Hindi pwede doon itik-itik ka lang na. Nabuli. Hindi mo lang. Mo na sa boy one. Kalain. So, na siya. Araw lang bisan ka busy sa imong schedule, maano ka gidya. Online ka. Kaya hapos mo lang mag-on sa data mo, wala ka wifi, Diba sa may data ka lang? Bisan free data, so, ba niya? So, kung 30 minutes nga hindi ka maka-online, daw galain matiyag mo nga daw gina... Do may kulang si mo, nga daw ka mo na bala, Action Boy. Tsaka, kung hindi ka bala ka Facebook, especially gid Facebook, no? Short of addiction na nasa no. So, pahuway. Addicted ka na sa social media. Yes. Hindi ka na mabuhi kung may social media. Kung mo na nang ginabat sa una kami gani, kuha lang yan. Ano? Yung lata lang yan, telepono. Amo na, lipay ka na. Form of communication. Correct. Nga to siya sa punta. Tangan luo ko ng sang lubid na hilo bibila. Ito malabot, Mangged. Nakalabot yun guys, ito na yung huwag nyo na ma-try. Wala. I-try nyo na lata. Higtan nyo sa butangan sang hilo 20. Dibila. Nang damol lang ang hilo. Nang hilo dibila. Lipat na ko sa ngalan. So, takot mo man to sa lata to. Tapos babaw ka, istorya na yung mo dito telepono mo. Bongga. Hindi ka latay ang kwan, ang sound wave. Hindi ka na, may galit na. Bakod. Sabong niya, hindi ka na mabuhi kung hindi ka kaya Facebook.
So, amo na siya, Action Boy, isa sa mga signs na nga kung do hindi ka na nakomportable, hindi ka online, hindi ka ka-post dara, hindi ka kapabatsyag dara sa Facebook, kung ano tayo mong ginabatsyag, harap lang, ay duga-duga humusuon ako gali. Duga ka pangilan ako, duka mo na wala, duka kada ano na lang. Duka kada giho mo, duka gina-post mo sa social media. Kung kulang na lang, Something matimo is na ko, wrong. isa. Something is wrong. Yes. With the social media? With you, of course, di ba? Something is wrong with you. Hindi nga. magpa-control sa social media, Action Boy. Perfect? Kung daw gina-control na ka, stop. Pahuway, anay. Oo, i-uninstall ang iyong mga app, dara. Pahuway, anay. Yes, correct. Managani, and then next, Action Boy, wala ka na nalipay sa imo mga gakakitaan sa social media. So, kung magkakakitaan ka, nga do ka, wala ka man lang blatani, kalabot-labot, pero ikaw do ka may negative comment kaya sa iya, Action Boy, nga do wala yung makadagani ginhilabtan. So, isa na sa mga sign nga dapat mapahuway ka naman sa social media. Karang scroll-scroll ka lang, tapos nag-post to saya bisang iya nga sa iya nga kung ano man like may nabakal siya nga nabakal siya nga naka-importante sa iya nga duga-duga yan naging niya goal tinabakal niya na Action Boy tapos may mga side comment kada mo ginaya mo nakabakal ka lang hair dryer do sa into kay mo yan dahil mo gusto so wala ka nagakalipay sa imo gakakitaan so meaning need mo naman mag-break anay sa social media para na sa mga kuan lakat-lakat mo pag inang gisabla nga, travel goals okay lang man na siya, Action Boy. Pero, hindi mo man pag-i-post bala nga on the day or kung ano currently. Magsakay ka na sa barko mo lang nasakyan mo actually. Magsakay ka na sa barko, tapos nagdungka ng barko, tapos magbantay ka na sa salakyan pagkadto sa kadtuan mo to. So, hindi na siya namin i-post Action Boy. Dito ka na lang sa kadtuan mo, pa-picture ka mo or kung nakaabot ka na sa imo kadtuan, dito ka na lang mag-post ang aranga travel ka pa kuno abe. Kung nakaabot ka na yan. Kay for your security, Action Boy, and safety. Basi i-ambush ka bala? Yes. Ambush interview? So, next, Action Boy, hindi mo na mabuyan ang imo yung gadget. Especially yung cellphone. Correct. Nga bisan ka kaon, balahaw. Aras kamot. Ato ka sa... Amo mo lang kinasaway ko sa bata. Masunod ka sa banyo. Dala mo yung cellphone mo. Kaya pa music. Ano ka daw si daddy? Kakunin mo Ay, gala. Dala cellphone, kinadlok. Kuhay ko na ako. Hindi na yan kapangakik ko na yan. Dala ko ng cellphone, sunod banyo. Gani, correct. Kaya yung mamo ng mga pa music. Dasot may isugo ka na sa ila. Do ka budlay yung isa kaya ang kamot nila gauyat sa cellphone. Kung daw amo na nagani, stop. Need na pahuway. And the next, Action Boy, apektado naman sa social media ang imo blang productivity. Like kinatamad ka na niya. Huwag ka na sang nahimo kundi ara ka lang daga bilog nga adlaw ka na ara ka lang tubang mo lang cellphone mo na lang. True. Facebook ka lang da ka gunano da mga YouTube. Kung saan nagaka-exercise ka pa like bisan 5 minutes lang subong why na gid na. Kita mo da damong obese sa Pilipinas. Kasi sige lang higda kag sige lang. Exercise. Social media. Kag next, Action Boy, last, wala ka na sa time sa real life. Correct. Kara ka na lang gid sige ka na lang. Kadang daw kang gambal ko nga tat kami sa balay tatlom lang mo ako misis ang bata. Pangagad ko gani makaon sa sagwa. Yapon na bisagwa. Subong na nagakatabo kay nangakig na ko sina mo. Nga pagpungko gid sa lamisa, man siguro gwa din sa cellphone dahil mo ay ko inano ni man. Nagpagapon tani makalustorya ta makakwanta tapos ang inyo cellphone niya mo man na natubang nyo bayaan ta kamo di ko nga duwa tikol baan sila kung bayaan ko sila nga duwa kaya why sa may bayad pero ko ay bayad sila tari unakat ka tuya ay kala amo na subong kabalo na sila ka basta para da unless makita ko nila nga nagagamit ko sa cellphone ko, hindi sa timing importante ko tawagan, nagulo gamit sila kadali. Pero kung why hindi na sila, kaya kabalon sila mangakig ko na. Kaya kung amo mong gina-action boy. Banding moment, yun na. Correct. Karon niya, parang bisan ko hindi pamilya, bisan mga amiga o friends nyo. San friends. Takaan ko na bala mo, nang gatililipon ka mo, di ka mo kastoryahan na. Gatililipon ka mo, pero wala ka mo kastoryahan na, kaya gamo na sa cellphone. Hindi namin. Ako magit mera, pag ko na, kung di ka-drive ako, may mga pasahero sakay. Tapos doon hindi kaya istorya kay cellphone na tubang nila. Doon ko namin ang balon nga karon cellphone man ko di. Ikaw ka
nag-drive. Nag-drive. Tsaka. Pero makakakuan mo ko di cellphone mo ko Sige, di gusto nyo ko ma-chat-chat mo ko de. Or mahampang-hampang. Tekon Sa mo na siya. Pag amo na nga mga patimaan, kung dati anay Hindi Yes. ka naman, no Oo, hindi ka Hindi ka naman. naman, no? Ako gani, may ara ko gani nga, kuhan niya mo ka daw, dream, goal bala nga. Paano these days, mabakasyon kami tag 3 days, wala kaya sa cellphone nga dala? Oh, yes, correct. Ginapon, boy. Kaya do ka break, do ka ga-refresh mo sa imo nga. Wala ka sa cellphone nga dala, bahala na daang nga, ha? Ako ga-action, boy, ga social media fasty ko ya. Tingala kung isa, kung mag-text sa imo, doon, kagasabat kay. Social media, ano na As in the cellphone. Okay, lang na siya, action boy. Social media, bisan 1 week lang bala, kaya do ka, nami kung makano ka, nga, wala. Pero messenger, naka-on, ginaya, syempre. Kaya tiyara de sa mga kwanta may mas kinalan dali ta sobra mo. Communicate. Social media lang. Ang Facebook lang, na mama na. Kaya yung Facebook na, magidaya kisa, agdo ka, toxic, gidi action boy. Toxic ka. Ang pati negativity, bala sa iyang life, do madalahin ka bala. Hasta ikaw magkaka-depress pa. Correct. Iba niya daan, ilang negativity sa mga buhay na, i-post sa social media. Na, mo na. Diba? Hindi na. Masakit nila, i-post sa social media. Do doktor yan social media. Sige. Okay. Good morning, Anay. Kay Alegria Magtang Portal. M. Aboso. Sa kay Jean Duran. Good morning na. Sa aton dira ng Facebook followers. Good morning. Kay Mama ko, Action Boy, happy birthday, Ma. Happy Beautiful birthday. mother. Beautiful mom of Dorel. The beautiful... Sila, kasi makita na kami ni Jill naman bala sa ako, kita ko ito pagkuhan mo to. Muna, chika. Diba? Pero kung nakita niyo sa Aksyon Dorel sa Facebook, kamo mo na si mama niya. Di Ka-beautiful. mo na masunod, talaga lang ka dito ka masunod. Siya yung nagsunod sa ako. Hindi ako nagsunod sa iya. So, pasalamat siya kaya So, na hindi isa tanto ka-beautiful. Not until nga nagwa ka. Nalasundon tayo ang beauty. Diba? Correct. So, sa atin mga Action Boy, ikaw daw bibasa sa alas 7. Kaya ako mabasa sa 6 a.m. Sige, sa kay hindi ko Jinly Desena, Heaven. Good morning, Giselle Franco, dira sa Maaw. Congrats ko no kay daw mawili kagid ko na. Sige Giselle, may makita na mami Giselle badugan na mo. Yes. Jocelyn Song, good morning. Sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, Ron Bautista. Sa kay Danny Boy Bakiano, good morning man. Sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, Rodel Barzo, Manila, Nenita Arroyo Mahano, good morning man sa Cabancalan City. Edith Pineda, Evelyn Nipomuceno, Helen Huasna, Inday Blaza, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Ronilo Onyate, mayang agaman. Sige, Bing, iba ko naman da. Yes, 6 a.m. Tagin Action Boy, newscast. Good morning, Dra kay Lizelle Ann, kay Labayan Eduardo Jr., Ofelia Galero Arce, Margie Barceliano, kay Odrale Nengski, Eileen Parcon, Maria Macuna, Trudilo Onyate, Milili Oligo, sir, good morning. Kay John Cabal Sr., kay Rose Pongyan, Little Sebwan, Jude Cranyon, Arjub Apostro, kay Refi Tupino, Philip Laurente, Kevin Suerte. Yes, I'm on Action Boy. Good morning. Luna Ruth, good morning. Angelica Torres sa Pawan, mayang agaman. Yes. Alang-ala na kita sa atong panahon mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon hotline ibut Aksyon Art Hopon ang inyo naman rin ng news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,